present. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give Abyan may nga gadira sa imo kag welcome sa atong programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bahay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Ipafrazacar nga karon nag-take over sa pastoral ministry dira sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Atong inaampuan higala nga abyan kita may mabutang ma-encourage nga pastor dira sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church agud nga mapadayon ang buluhaton sa Ginoo. Nagapangamuyo ako personally nga mabutang ang alagad sang Ginoo sa sina nga iglesia nga batanon pa, and then adunay clout, adunay character, and then adunay competence sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. So hindi ni madala sa dinali-dali nga mga plano kag desisyon. Kinahanglan ini sang pagtuo kag paghulat dira sa Ginoo. Now ginahambalan sa kalain-lain naton nga programa ang Ilonggo Daily Light, Cebuano Daily Light, ang Principle for the Day, bisan pa ang Song in the Night, kag bago pa ang Abundant Life Radio Broadcast. So may apat kita ka mga radio programs kada semana. Kag karon ang aton dalon amoy ni ang isa sa mga qualifications nga ginhatag sang Ginoo pinahagi ni Apostol Pablo sa kay Timoteo. Ang ginatuwag naton nga ang alagad sa Ginoo o ang mahimo nga pastor kinahanglan may spiritual maturity or adulthood. Kita sa 1 Timothy chapter 3 verse 6. Dili siya bagong pinaliso, basi kon magpabugal siya kag mahulog sa katagudilian sang yawa. Kabayang Ginoo magapakamayo sang iya balaan nga pulong. Ini nga pag-alagad sa Ginoo isa ini kakatungdanan hindi lamang sa tao kundi sa Ginoo. Kinahanglan ang pinakamaayo nga batasan sling naton nga ipahayag sang isa ka alagad sa Ginoo amo ang maturity kag gitawag naton sobriety. Spiritual maturity or strength or adulthood, and then ang sobriety ang pagpugong sa kaugalingon. Now, ato na ginhambalan ang pagpugong sa kaugalingon. Ang ginatawag naton being self-controlled or sober in one's Christian life, importante na sa aton nga pag-alagad sa Dios.
Aton man ginhambalan nga may spiritual authority ang alagad sa Dios sa iya pamilya. Kay kung ang pamilya membro dira ikapulo ang bana. Sunod ang ikasyam amo ang asawa, ang 8 amoy ng mga kabataan. Gamay lang, no? Kinahanglan gani ang authority, ang clout, ang firmness sang father o kung sang husband. How much more kung ibutang na siya nga mahimo nga pastor sa ilang nga iglesia. Nga damo sa mga membro. So kinahanglan ang alagad sa Ginoo, by the grace of God, may ginatawag naton spiritual authority at home. May ginatawag firmness, may mga kabataan nga matinahuron, matinumanon, mapinasakupon, kag nga kinahanglan nga ang alagad sa Ginoo iya ay na exemplify ang leadership sa ila panimalay. Now there is a verse 6 kaya mo naman nga aton hambalan, may spiritual adulthood, maturity or strength ang alagad sa Ginoo. Hindi siya bag-o lang pinaliso o bag-o lang nahimo nga Kristohanon. Ang iban tungod kay bisan bag-o pa nga nakabaton kay Kristo Jesus, tungod kay manggaranon, tungod kay siguro opisyal sa gobyerno, sa barangay, himo na dayon nga deacon or officer dira sa ilang simbahan. Once buhaton ini sa mga miyembro, siling sambalan kasulatan, kinahanglan hindi siya bag-o nga pinaliso. Kinahanglan isa siya ka dugay na nga nakabaton sa Ginoo. Kay kung bag-o lang siya nga pinaliso, bag-o siya nga convert, mahimo siya nga mangin bugalon. Silindri, basi kung magpabugal siya kag mahulog sa katabudilian sang yawa. Anong natabo sa kay Lucifer? Tungod kay siya naghandom pagid nga mangin kaangay siya sang Dios. Gusto siya nga magsaka, ang natabo nga ginhulog siya. So ang isa ka bag-o pa nga pinaliso nga ginhimo nga pangulo o opisyal dira sa simbahan, gusto niya nga kilalahon ang iyang leadership, ang iyang authority. Di kay wala siya naaman, dali siya mahulog sa sayop nga mga desisyon. Dali siya mahulog sa bugal. Kag kung mahulog ka na sa bugal, ang padulungan paidalom gid. So kinahanglan nga ang alagad sa Ginoo, he is not amateur and he is not arrogant. Hindi siya arrogante. Subo nga alagad sa Ginoo. Kung kamo sa inyo simbahan wala sang pastor, mangamuyo gid kamo sa Ginoo, ang inyo pastor should be a servant of God who has at least experience, may maturity sa iya nga espirituhanon nga pagkabuhi. He knows how to control his actions and reactions, and whatever hardship, difficulties, and then hindi maayo nga mga responses sa mga membro, hindi siya dayon mag-resign, hindi siya dayon himo sang desisyon nga akig siya, kapoy siya, kay wala siya pa kabaton sang mga eksperyensya. Kinahanglan nga may eksperyensya siya sa iya Christian life, and then sa iya Christian ministry, na naka-observe man siya sang ila pastor o sa mga pastor kung paano sila nag-alagad sa Diyos subong nga mga pastor tira sa ila nga iglesia. So kung nagapili kamo, nagatawag o nagapangamuyo kamo sa isa ka tawo nga mahimo nga pastor sa inyo pastorless nga iglesia, kinanglan mo ni
may sincere siya nga aspiration or ambition, may spiritual aptitude siya, skill, character, and competence. Kinanglan may spiritual authority at home, ginapatihan, ginatuuhan, ginatuman siya. Bisan pa siya nga asawa, kag sang iya mga kabataan. Kinahanglan nga may spiritual maturity or adulthood. He is not an amateur. Hindi siya novice. Hindi siya baguhan sa Christian ministry. Bisan pa siya Christian life. And then, hindi siya arrogante nga klase sang tao. Kay kung arrogante nga klase sang tao nga mahimo nga pastor, madamo sang mga problema nga magatuhaw sa inyo nga iglesia. Amo ini ang aton natun-an karon sa aton pastoral qualifications. Ang verse 6. One of these qualifications is spiritual adulthood or maturity. Diyos nga balaan, pakamayo kami nga imo mga alagad nga magapahayag gid sang maturity sa amon mga desisyon, sa amon nga mga statements, sa amon mga plano, sa amon nga mga responses sa difficult situations in the ministry. In Jesus' name, amen. Abiyan madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Ako si Pastor Epafras Agar, nagapasalamat sa imo nga pagsunod sining aton nga programa. God bless us all. Thank you. No greater love is known.